Halin sa Bacolod pakadto Vietnam, aton tukibon ang kultura nga nagalabaw sa tradisyon kag holistic nga pag-ayo sang lawas kag espiritu. Sa Southern Vietnam, may yara sang tradisyonal nga herbal medicine nga ginatawag nga Thuốc Nam. Ini nga pamaagi nagasalig sa natural nga tanom kag herbal remedies nga nagapromote sang balance sang lawas. I am Felipe De Leon Jr. I have been studying Philippine culture since the 60s. I've been to many parts of the Philippines trying to understand who we are and understand how Filipinos can be their better selves. Si Kasadya Pearl, anak ni Kahidlaw Alex, nagsugod sang iya pagpanlakatan halin sa Bacolod sang gabi, Setyembre 3rd. Upod naton subong si Professor Dr. Angelica M. Baylon, PhD, MSBM, MBA, MS Chemistry, isa ka member sang Board of Governors sa American University of Sovereign Nations, a Cái này gọi là cứu ngải cháu. Cứu ngải thì nó có mấy cái phương pháp. Đây thì thường thường là theo bài thuốc gia truyền của chú là cứu ngải, đây là cứu trực tiếp. Đây là ví dụ những cái trường hợp mà do ví dụ là đau đầu. Hidlaw Sadya News.